Sa Good Vibes, isa ka magamay nga barangay sa Bacolod may masobra sa 30 ka mga CCTV camera sa palibot. Sa diin ini, aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Halos kada eskinita, may kamera. Halos kada eskinita, makita sa barangay hall. Hindi lang isa ka dosena, kundi 34 tanan ka mga cameras ang nahamtang sa barangay 12 sa Bacolod City. Wala labot sa downtown area, kalabanan sa mga nasakpan sang sini nga barangay, mga magagmay nga eskinita. Gani, ginpakamaayo ni punong barangay Eli Alcantara Jr. nga butangan sang CCTV ang halos tanan nga mga eskinita. Nag-uso abi ang kinawatay sadto sa barangay sa mga boarding houses. So, sa mga last year do series sa amon di mga kinawatay kagwan, so nagkuhan kita sa purchase sa CCTV 32 channel sa all in all. Pila? 34. 34 ka CCTV? Yes. Sa bilog ni nga barangay? Yes, so Kag, pinagi sa CCTV, natigayon sila nakadakop sang kawatan nga nagbiktima sa isa ka customer sa Manukan Country. Kag nabalik ang cellphone sa biktima bangod sang CCTV. Betty crimes pa lang sa Manukan, naging ang cellphone na recover nakita ang area sang dalan sang Perero Street na gagakuan sa Manukan may yan sa CCTV sa barangay mo. So na-recover ta ang cellphone na uli man. Nawali sa tagiya. Ginapainahan sa barangay sang pondo para diri kag amat-amat lang initanan nga napangtakod. Wala labot sa 34 ka mga cameras, may 16 pagid ka mga manug-abot. Ipahamtang naman ini sa plaza pagkadto sa Central Market, sulod sa punong barangay, initanan para man sa seguridad sang mga pumuluyo.